Hindi na madayon ang plano sang Iloilo City Government nga magrenta sa mga freezer vans nga mahimo temporary butangan sang mga bangkay sang COVID-19 patients. Ini ang kasunod sang ginpagwa nga statement ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga mayara sang ginapangatubang nga pagpanghangkat ang syudad. May ka ang tanan sa cremation kag disposition sang mga bangkay sang COVID-19 patients. Sa diin ang crematorium ang mahimo lang makabaton sang 30 ka mga bangkay sa sulod sang isa ka adlaw. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay City Environment and Natural Resources Office o Concenro Head, Engineer Noel Hechanova iyagin pahayag nga wala sang available ng mga freezer vans ang mahimo nga arkilahan sang syudad bangod nga wala sang willing nga magparenta kay ginagamit ini sa pagkaon. Suno kay Hechanova, mayara man sang proposal nga magtukod ang syudad sang isa ka watershed burial site o kon magbakal sang kaugalingon nga freezer vans apang hindi ini doable bangod tuman kadako ang kwarta nga magasto para diri. Dugang paniya base sa pagsinapol sa COVID-19 team kahapon nga adlaw, nahitso nga hindi na madayon ang plano nga pagrenta bangod nga nagpasalig naman ang pamunuan sa Gigato Abesha Crematorium nga mabakal sila sang ila kaugalingon nga mga freezer vans. As of yesterday, during meeting, doon ang commitment tong Higato nga they will secure a refrigerated van. Okay. Itatida mo lang siguro ang ginapadulungan ka. Ang rental na yun, I don't think may luyag magpa-rent. Oo. As of today, wala pa kami may nakita nga maparent. Yung git, nila yung offer ya, buy. So you have to buy, you have to secure. May kaang tanan diri, ginapadasig na sang Gigato Abesha Crematorium ang installation sang ila bag-o nga crematorium facility. Ini ang ginkumpirma ni Engineer Hechanova sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Suno kay Hechanova, ang nasambit nga facility ang ginalauman nga matapos sa sulod sang 15 dias sa diin sa tion nga ini ang makaumpisa na sang operasyon. Ini ang mahimo makakater sang 85 ka mga bangkay sa sulod sang isa ka adlaw. Dugang pa sang natungdan, samtang ginahulat pa nga kompleto ang installation sang facility, ginayo ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang pamunuan sang crematorium nga mag-purchase sang kaugalingong nga freezer van agod nga butangan sa mga bangkay sang COVID-19 patients. Ang ginatanaw sa disubong ang bago nila nga facilities. It will be completed in 15 days. Okay na, with the new facilities, including nila, mapawan kita, no, kasi 85 kada per day na mo. Ang aton nga, ang kapasitiya. So, ang ginatingwaan lang, padasigon sa maman. Okay? Kaya gina-install sa mga bago nilang smokeless facilities na. Ini ang balita nga ato natipon sa syudad sang Iloilo. Alex Escalante, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.